Babus na masobra 14,000 ka-animal bite cases ang record sa Iloilo Province sa first quarter ng 2024. Bakuna kontra rabies baw ginakulang sunod sa Iloilo PHO. Responsible pet ownership, ginakampanya sa gobyerno. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Na-record sang Iloilo Provincial Health Office ang 14,632 ka-animal bites sa probinsya sa unang nga 3 ka bulan sang 2024. Kung basehan ang datos sang 2023, 72,805 ang mga individual ang nakagat sang ido kag puring kag 5 napatay bangod sang rabies. Sa subong nga wala pa matapos ang tuig, nagdangat na sa 4 ang ginbawian sang kabuhi sa probinsya bangod sa makamamatay nga rabies. Apisar nga naghahana pa lang sa pagsaka ang kaso, doble ng kampanya sang Iloilo PHO. Bangod sang ihibalo sang publiko, mas nagdamo ang nagapatublok sang anti-rabies vaccine. Ang aton nga mga vaccines nga gina-allocate to sa aton nga mga animal bite treatment centers both in the RHU and hospitals will never be enough. Sa Pavia, Iloilo, yara na sa 596 ang animal bite cases humalin sang Enero. Si Manang Salvacion, nagakabala kagid bangod 2 ka beses na nga nakagat sang ido ang iya bata. Pagkagat sa tiil, way ko ginpadugo, ginugasan ko gitubig. Amo na. Kay kabudlay gid subong sang sitwasyon diri nga damo ido, damo sapat. Ginasiguro naman ni Nanay Candelaria nga nakahigot ang ido sini nga si Bruno, agud hindi makahalit sa iban. Wala na ginapabayaan sa makabuhi kung makabuhi siya halimbawa ginabantayan ginamon niya libot ginamon niya sa madakop namon. Nagpainas ang pondo ang Pavia LGU para sa bakuna kontra rabies. Sunod sa MHO, kalabanan nga ginatublukan sang anti-rabies vaccine ang mga nakagat kag nakaros sang ila mismo hinuptanan sa sulod sang balay. This year, we have allocated 700,000 but with the increasing cases of animal bite, nakakuha kami sa iba namon nga programs. So presently, ang nabakal namon nga vaccine nga fund sang munisipyo is almost 1M. Sa idalom sang Responsible Pet Ownership Ordinance, kinahanglan nga mapabakunahan ang mga ido kag kuring. Sa tion nga makakagat ang sapat sa iban nga tao, ang tag-iyas sang ido o kun kuring ang obligado nga maggasto para sa bakuna. Mas ginpasangkad man sang Iloilo Provincial Vet ang dog vaccination. Padayon nga nagapanugyan ang health authorities sa publiko nga sa tion nga makaros o kun makagat sang sapat, gilayon nga hugasan sang tubig kag habon ang pilas, tinloan sang alcohol o kun antiseptic kag magpakonsulta sa ospital. Sa subong wala pa makapagwa ang Department of Health sang rabies kag animal bite cases sa Western Visayas. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.